kabeses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antislimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sini nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Mas
masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Tiyempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Star FM, Sunday program review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. and a day with your mellow favorites, and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as we look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday program review on Star FM. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makita Po Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Bilanggo sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala.
Provincial Jail. Kasaysayan sa mga tinugang ang ilakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging-ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail. Makig-upod kita sa ila pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati, sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa atong panatuntunan, Provincial Jail. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sa nagligad, nagpasugot ako sa ginpangabay sa ako ni Maylin. Ginbayaan niya si Oje. Kaginbuligan ko siya nga makakita anay sa listaran. Antes ako nagpauli sa amon. Tuman ginga kaakig na batsyagan niya kay Oje, bangod nga nahulog ang iya ginabusong. Kag sang magpauli na ako sa amon, ginsugid ko ang tanan nga natukiban ko sa kay nanay. Diri sini nga bahin mapadayon ang akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Ay, abaw, Diyos ko! Makabata siya sa paghimo sina sa iya, amay? Oo, nay. Nahadlok siya abi nga bayaan sa iyabana mo. Amo ina nga nagpasugot siya sang tanan nga gusto sini. Hasta nga napilitan siya sa pagbalibad nga may balatian siya nga kanser. Ay, abaw, Diyos ko! Makaluluoy man ang akon utod nga si Pedro. Kinhimo lang siya nga katian sang iya, anak. Apag do sa hindi ako makapati nga mabuhat niya, ina. Do sa hindi ako makapati, Armida. Ako gani amo man na eh. Kagnay, naabtan ko siya nga wala sang animo. Lipong siya. Uy, ginkastigo siya gali sang iyabana. Ano? Oo, nay. Gani nga lipong siya sang naabtan ko. May black eye siya. Kag ang iya nawong, kadamo pa sang lagob. O titi, anong ginhimo ninyo? Anong ginhimo ni Maylin? Nagsiling siya nga mapauli siya kuno. Apang sa wala pa, kinahanglan niya makakita siya kuno anay sang dako nga kwarta. Nga ibalik sa iya amay. Agod baklon liwat ang duta nga ginbaligya sini. Apang sa ano pa niya mabuhat, ina? Mangita siya kuno sang trabaho kung mag-ayo ng iya lastro sa lawas, nay. Kag ano nga trabaho ang iya sudlan? Ay, wala ako makahibalo kung na ano ng akon nga hinablos kay ina. Apang nahangpan ko ang iya handom, nay. Gusto niya nga malipay ang iya amay. Luyag niya nga sa hindi pa ulihing tanan, matuman na niya ang iya ginpangako. Kag nagpasugot man ako sa gusto niya nga matabo na eh. Hindi ako magpanugid kuno kay Tio Pedro sa natabo sa iya. Ang isugid ko lang, nga nagapadayo na siya sa iya pag-eskwela. Kag maayo ng balatian niyang kanser. Kay malipay na kuno sina si Tio Pedro. Hindi na lang naton pagbutigan si Pedro, ah. Hindi na lang. Isugid na lang naton sa iya ang tanan. Nay, kung manugid ka,
Labi lang siya nga madulaan sa paglaom. Gani sundo na lang naton ang gusto nga matabo ni Maylin. Nagapati ako nga naghinulsol na siya, nay. Kag hindi na niya pagsuliton ang natabo sa iya. Ay, ambot ah. Dahala, sige. Kung amuin ang pamatod mo. Ikaw ang mahibalo. Ikaw ang mahibalo, Armida. Maylin, amiga ko. Ay, nga mo ka pala nagpakita sa akon. Kag di nang bana mo. Wala na. Nagbulagay na kami. Ano? Nagbulagay na kamo? Kagaaman? Hindi siya habi masaligan eh. Malain galing batasan niya. Ganian mo na. Ginbulagan ko siya. Amo gali? Well, kung amoy nang natabo, ano nga bulig ko sa imo? Chit. Buligay man ako nga makakita sang ubra ay. Ati, kung gusto mo, palakton ko ikaw sa abroad. Ha? Sa abroad? Oo, sa abroad. Kay balo ka, may agency ako nga nahibalaan para sa mga OFW nga maluyag maglakat sa abroad. Kung gusto mo, hatagan ko ikaw sang maayo nga amo para nga makasupot ka sang dako nga kwarta. Uy, matuod, Chita. Kung matuod, ina, itreat ko sa imong una ko nga sweldo. Ay, hindi na lang Madamo sa nagahatag sa akon sa matahom nga regalo. Kung magpauli sila, bangot hindi niya peke ang agency nga nakilala ko. Uy, Chita, isa kagid matuod nga anghel para sa akon. Wala gid ako magsala nga makikita sa imo. Ang matuod, madugay ko na ikaw nga ginapangita. Para nga makalakat ka sa abroad. Apang maayog ikinagkita ay kita. O titi, san mo ako palakton sa abroad, Chita? Ihanda lang mga papeles mo, day Kaysa madason nga bulan, basi kung makalakat ka na. Uy, madamo gid nga salamat, Chita. Nalipay gid ako. Ikaw gihapon ang Chita nga abyan ko. Ba? Sinong nagapakadto nga ina diri sa amon man? Uy, hala! Daw si Pullman ina? Ay ho! Siya inang nagpasimpalad man sa Manila para nga makakita sang obra. Kagbati ko, nag-ayuhan na siya dito mo. Amoy na siya sang una ang nagapangaluyag kay Maylin. Chay, lungad lawlanda. Oy, Paul! Dali di! Dali di! Ikaw na bala, ina? Oo, Jason, ako ini. Ay, abaw! Bago lang ako nag-abot mo. Kang naglibot-libot man ako diri sa aton eh. Naidlaw mo na ako diri mo. Man halos 3 gid ka tuig nga wala ako makapauli diri. Amo matuod. Baw nahidlaw man kita sa imo ba? Uti, manggaranon ka na karon? Hindi gid man, Chaya. Sige, Chaya. Malakat ako Makakadto ako sa unahan, no? Halong da, ha? Oo, Chay. Ato na siya. Ay, ambot Kaayo lang nga bata. Wala gid siya nagakalipat sa pagpauli diri.
ani Chita si Maylin nga buligan ini nga makapa-abroad. Samtang, ang amon kababata nga si Paul, nagpauli na diri sa amon lugar. Kag nag-ayuhan na ini. Sa pagpadayon ko pagid. Mataho magyapon ng palibot sa amon duong ngayon eh. Pero nabatsagan ko nga daw may kulang. Austo, nakibalo na ako. Wala na ako sa nakita ng mga kanding diri. Sang una, madamo diri sang kanding. Ginapanagihan ni Chu Pedro. Nga amay ni Maylin. Bah, si Chu Pedro na. Para siya, oh. Pero nga daw katigulang na gina sa iyaman. Nagasyuktot na sa subong sa pagnakat, oh. Ay, makaluluoy man siya. Nag-aisano na lang abis eh. Kaya nagnakat ko no sa Manila si Maylin. May mananayan si Maylin. Papalapit ako sa iya. Choy Pedro, mag-adlaw na si mo ah. Ay, sino ka? Ako ini Choy. Si Paul. Si Paul? Oo, Choy. Nagabot ako kahapon. Kag naisipan ko nga maglibot-libot din sa aton. Ay, Kuan Choy Pedro. Wala ko sa nakita ng mga kanding diriyaw. Kanamo santo ah. ay, di malas gid Paul. Ginpamaligya ko ato tanan. Kay man, nagakinahanglan sang kwarta si Maylin sa Manila. Kag sining ulihi, ginbaligya kong akong gamay nga pastuhan. Oo. Ano, Choy? Ginbaligya mo? Oo, ginbaligya ko. Bah, Choy? Nagibi ka, ho? Nagkahibalo ka, Paul. Si Maylin, may kanser nga masakit. Kag nagsiring ang doktor, gabasi ko na hindi na siya magtugay. Ano? Amoy nagmatuod, Paul. Kag amoy na kong hanga. Wala na ako sa propinad, kay ginbaligya ko ato tanan. Para lang makabulig ako sa iya dito. Naamo bala? Naluigid ako sa akong anak. Naluigid ako sa iya, Paul. May bana na bala siya, Choy? Wala pa. Kagamoy ng kinakanistan ko. Tungkol nag-aisarhanon lang ang anak ko dito. Naluigid ako sa iya. Hindi ako makatulong sa pagpanumdum sa iya dito. Kag hindi ko mahibalaan kung anong buhaton ko. Choy? Kay sino mo giligin baligya ang pastuhan mo? Kay Usting, siya nagbakal sa to. Kaginbaligya ko lang sa isang barato nga bili. Para lang nga makapadala ko sang kwarta para sa pagpabulong ni Maylin dito sa Manila sa iya balatian nga kanser. Kagamoy na subong, nagapamugo na ako sa iban nga mga tao dire. Amo galing ni Choy. O ti anong siling ni Maylin? May paglaom pa nga mag-ayos siya? Nagsinig man siya nga may ara pa man ko no. Basta may kwarta lang ibakal sang bulong. Kakamo ato nga ginbaligya ko na lang ang akon pastuhan kag mga kanding. Abi mo, wala na ako sa ibilin pa sa akon anak Paul. Wala na gid. Ay, oo gali. Nga ari ka man. Nagbakasyon ako, anay.
Naisipan ko man nga maglagaw diri sa dutang na tauhan ko eh. Maayo naman ko na mo sina. Kay wala ka malipat sa lugar nga natauhan mo. Mumatuod, Chay. Ate sige, Chay ah. Total dumayo naman na pamatsyag mo. Malakat na ako, ha? Ay, sige, oo. Oo, Paul. Sige. Yahay. Makaluluoy mo si Chipidro. Wala gina ko bago nahuna. Nga mangin amusin na ang iya kabuhi. Nay! Maayo nga balita! Ha? Uy, ano nga balita, anak? Nakabaton ako sang sulat halin kay Maylin. Ano? Uti, ano ang iya natugon? Malakat siya sa abroad, Nay. Ginpatigayon siya sang iya amiga nga si Chita para nga makalakat didto. Kag Nay, nagsiling siya nga kita na lang ana ang mahibalo kay Tio Pedro. Kag ang isugid naton kay Tio Pedro, amo nga nag-ayo na siya sa balatian niya kanser. Kag nagapadayo na siya sa pag-eskwela niya. Pero ang matuod, malakat siya sa abroad para nga magpangita sa trabaho. Ay, abaw, salamat. Salamat sa Diyos kung amusin na. Salamat kinakamuklat na si Maylin. Hindi ka gid magkalipat na ha. Iliko mo nga may bana si Maylin dito. Hindi ka magpanugig kay Tio Pedro sa natabo sa iya. Oo Ay, abaw, malipay na si Pedro. Bisan paano, natagal sa sang kalipay. Kay nag-ayon na si Maylin sa balatian niya nga kanser. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi, diri sa aton patuntunan, Provincial Jail. Kag kami diri sa gihapon wala ginagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kabuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan, Provincial Jail, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod, sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradio Bombo!